Publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Radio Philippines Standard Time, las 4:59. Aksyon Reports Afternoon Edition. Aksyon Reports Afternoon Edition. Diri mabatian ang mga nagapanguna ng mga follow-ups sa mga hitabo sa Negros Occidental kag Bacolod. Aksyon Reports Afternoon Edition. Upod sa atong mga action reporters, kag karon ang inyong alagad. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Aksyon Radio. Hey! 59 minutos nakaligas attack ng alas 5 aksyon akong las 4 aksyon Radio Philippines Standard Time. Sa lawata mayong hapon na naman, yari kita sa Webes nga edisyon sa inyo sa nga palatuntunan. Action na reports dari lamang sa DYEZ Action Radio Bacolod. Petsa 4 sa bulan sang Hunyo tuig 2020. Ang inyong aksyon na Marlon Hedovaya. Kagkaroon sa aton Pangulong dinala. Sa ilawantay, sige na mga nagabaga, balingaso nga mga Pangulong dinalan sa balita lokal. Una sa balita, una sa aksyon. From Romeo to Rome. Bye-bye Romeo, hello Rome. Ang balita angos sa natalala nga paggabiya na ni Police Colonel Romeo Baleros bilang direktor sa Negros Occidental Police Provincial Office, NOCPO, kagapagbulos na sang bag-o. Una sa balita, una sa aksyon. Governor Lacson, BCPO Director Henry Viñas, pati ang Regional Director sang PRO6, Brigadier General Rene Pamuspusan, personal nga nagpadulong sa Camp Alfredo Montelibano subong hapon o kung sa NOCPO Headquarters para sa retirement honors kay Baleros. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. May tatlo ka mga ngalan nga ginapilian nga magabulos kay Baleros, pero ang napilian, Colonel Rome Palge. Kaya muna from Romeo to Rome. Si Palge naggasugod na sa papangalagad bilang officer in charge sang NOCPO o IC Director sang NOCPO. Ang pabangkot na rin matupungan ay han o kon manabawan ni Palge ang performance ni Baleros. Una sa balita, una sa aksyon. One call away lang ayhan sa mga negrense si Palge. Aton panilagan. Ano pagkinibaw sa rin nga balita sa bahin sang lokal masubo-subok nga balita. Ginapatihan nga suicide akong paghikog sang hoben nga dalagita. Ang edad 15 anyos sa kilometrahe 114
sa Barangay Tabo, Banwasang Ilog, Negros Occidental. Isa edad nga 15 anyos, grade 8 student sa Insaman Kabulutuan akon Academy sa Amuman nga Banwa. Ang dalaga wala gid matabangan. Langod ang report na DOA sang magabot sa ospital. Isa man sa nakakuha sa atensyon sang publiko. Tangod sandig sa report nga nasagap sang inyo kaaksyon. Ang isa sa mga rason, siri, amo ang cellphone. Ining kaso sang suicide, pinasahi ining nga hitabo sa isa ka tinuga diri sa kalibutan. Ginasiling sang kalabanan nga ang mga nagautas sang ila sirika o galingon nga kabuhi ang nagalukdo sang babog at kagapara sa ila daw wala na sang solusyon nga problema. Manamo sa nakasiling ang kaso nga suicide, pwede gid malikawan kung ang aburido nga tawo nga nagahimo siri malaygayan sang maayo, matutuyan sang dapat nga himuon. Ang problema hindi makabig kung hindi na matuwag nga problema. Kung wala sang solusyon, tanan nga problema may solusyon. Kung para sa inyo mga iho kag iha, wala sang solusyon ang inyo sa nga problema, then simple lamang masiling sang sa nga panatuntunan, hindi ina problema. Tanan nga problema may solusyon. Kag ina nga solusyon amo nang inyo sa nga dapat himuon. Una sa balita, una sa aksyon. Iban pagid nga balita, hala baligya pa siya mo, hala suluyo pa, kag hiligop pa kamo. Bisan may COVID-19. Bypass operations na naman sa dalan sang San Juan, Galo, Barangay 12, syudad sa Bacolod. Malapit lamang sa ginatuwag nga covered court. Amaning lugar nga tuman kalapit sa proper sa Bacolod. Ang nag-operar, oy taga-PDEA naman, taga-Philippine Drug Enforcement Agency. Ang subject sang sining operation ginakabig high value target. Ang apelyido dualang kalitra, letter T kag letter E. Una sa balita, una sa aksyon. Dako balakon gamay nga volume sa illegal nga droga ang nakuha. Di medyo dako Eman 20 gramos ang gabili sa nga nabulubanta, 136,000. Bantog bala o kung baguhan ining nagabaligya. Ibantog na kag ginakabig inis ang PDEA nga HVT akong high value target. Damo sang nakamutik kun nga ang sige-sige hapon ang pagbaligyaanay sa illegal nga droga, partikularmente ining buwiset nga sa isang Sabu diri sa Bacolod. Bangod may pila ka mga nakadakpan sa bypass operation na nagagwa gyapon sa prisuhan. Una sa balita, una sa aksyon. Damo na sa mga nagkaladakpan nga tawo sa bypass operation, gwa sa gyapon sa prisuhan, kag balik sa gyapon sa pagbaligya. Mayara man nga kakadakpan pero nakapiyansa, kag balik man sa tinuntong hilikoton. Way na bala diri sang madudumanhaw, nga iban nga pamaaging ato sa mga otoridad, ato sa mga opisyal sa gobyerno, para dalayo na gid nga mauntat ang pagsulod sa mga illegal nga droga sa Bacolod, kag magkaladudla ining mga nagkaladakpan bla. Ang maayad-ayad nga pamaagi parang sinuman nga madakpan makahambal. Saya sa kagwalingon, nga hindi na ako, untat na ako. Pero katabo subong, kalabanan sa mga yakadakpan, kung kaisa nagayuhom pa, may paaman pa, nga barangisi. Una sa balita, una sa aksyon. Diablada mo sa mga nagkaladakpan sa bypass operation, kibot kita nga siya mangyapon na dakpan, ng problema man. Dugang pagin sa nga balita, protesta, ang ginatuwag nga indignation rally batok sa anti-terror nga hagna. Ginpatigayon sa bahin sang tubang sang Fountain of Justice sa tubang sang daan nga City Hall sa Bacolod subong nga hapon. Tiyang Fountain of Justice na doon naman nagani sa tubig na. No, dugay na ng waiga operar. Pero ang tawag is Fountain of Justice gapon. Way lang galing fountain. Ang pamangkot dari mag-aksyon may nagpamati bla kag pamatian ayhan ang ila sa hibabunot.
kagaluyag ipalabot sa mga yara sa gobyerno subong nga munin nagaduso sang hagna ang ginaplano nga pag-amendar sa anti-terrorism nga kasugwaan sa Pilipinas. Subong gin-sertipikahan bilang urgent. Musilingan importante nga bagay nga dapat unahon kagatagan sang pagtamod. Urgent. Ang Malacanang nagsiling subong adlaw nga hindi bot silingon nga ini nga say sang hagna ang automatic nga permahan ni Presidente Rodrigo Duterte. Ang hambal ni Presidential Spokesperson Harry Roque. Mao si Roque nga ti subong daamoning nga unod sa mga istorya sa kapihan sa tubaan o kon bisan diin man. Tangod siya ni nag-anunsyo kaina nga balik naman sa stay at home ang mga kabataan kag tigulang. Una sa balita, una sa aksyon. Ining laban-laban, bawi-bawi nga anunsyo bla. Isabay sang anti-terrorism bill, ang hambal ni Roque, ang anti-terror bill, subject para sa pag-review. Agod mabalaan mga kaaksyon, kung bala ini ang nasandig sa aton sri nga konstitusyon. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Pero kadamo sa nagapati nga laban-laban na ini nga permahan sang Pangulo. Bangod una, nag-aprobar na ang Senado. No, final nga pagbasa, final, third kag final reading ang Senado. Bulan pa sa Pebrero, aprobahan nila na Plus, nag-aprobar naman ang Kamara amo ng House of Representatives sa pinalman nga pagbasa kahapon Miyerkules. Ang pagpamatok sang mga kritiko kagakulba sa mga tao kag ang pag-question sa interest sang gobyerno subong nga may pandemic sang COVID-19. Ang pamangkot diti pamatian bala sila ni sang gobyerno. Ano bala ang ginalauman nga matabuhaw sa tiyon nga pinal nga maprobahan mapermahan ni Presidente Duterte ining hagna kag mangin isa na kalaya kun kasuguan ang matabo nga ang sinuman nga tawo nga nagapamahog nagapaandam o kung nagaplano sa pagkometer sang terorismo. Ano man nga terroristic acts ang dapat prisohon sang 12 katuig. Ang maigo siniti laban-laban kag wala na sang iban ko di mga kritikos gobyerno Labi na ang mga wala pala nagapati sa subong nga panggobyerno sang administrasyon ni Duterte. Plus sa mga grupo nga ti para sila wala na sang mayo nga nagapungko nga pangulo. Taran nga presidente malain para sila. Mga grupo nga ang ginapangita mo lamang ang kalainan. Ag wala nagasapag sa ginhimo nga kaayuhan. Ambot sinyo da. Dawain nila isang aputan ng aton sa gobyerno. Una sa balita, una sa aksyon. Dugang pagisadeng nga balita lokal, ari makabig naton nga mayong balita kung good news ini sa aton. Tuod lani, ang syudad sa Bacolod sa katapusan, matuman na gidman ang isa sa ginahandom. Ang Bacolod sa sulod sang pilakadlaw may aranas ang kaugalingon nga hospital. Public hospital. Abinyong hospital diri sa Dunya Corazon Luxen Montelibano Memorial Regional Hospital na paidalon sa Bacolod. Hindi. Regional Hospital ina. Isabong adlaw si Congressman Greg Sataya nag-anunsyo nga ginaprobahan na sang Kamara. Kamara sa third kaga final reading ang House Bill 6731. Amaning balasihan para makatukod sang tertiary hospital ang Bacolod. Kag pagatawgon nga Bacolod City General Hospital. Una sa balita, una sa aksyon. Sa mga Bacolod nun da, hindi kita na maghalaka kinalipay ha. Bangod ba si malin naton, lawig na naman nga matinion ng aton sa ding hulaton. Kasi maghahangla naman na Bacolod nun di antil sa ding matigayon. Aprobado pa lamang sa pinal nga pagbasa, basi damo pa na isang nagabalasa, kag damo pa sang balasahon. Degin magpatama sang inyo sa ding excitement. Hulaton ta nga ara nagid, makitaan sa ato sinid duwa ka mga kalibutaw. Ang ining ginahandom nga ospital,
magamit na kag pwede na. Kamarang, hulat-hulat lang Di kunara na, pwede kita makahugyaw kag makapamalakpak na mayo ini nga balita para sa mga Bacolenyo. Tangod piho nga dako ini maka-aksyon nga bulig para sa mga pasyente nga ginadala sa Dunya Corazon Locsin Montelibano Memorial Regional Hospital. Ang mga pasyente ti mabuhin-buhinan manday. Hindi magginutok kag hindi magdinasok blood. Kaya importante, ang mga pasyente matatapan sa mayo. Kag mag-ayo sang timprano. Dibla? Kag kon mabuligan tani sa ato sa gobyerno mga pasyente bilang ultimo makakaon kag tuman kabigado. Kundi mayo. Una sa balita, una sa aksyon. Ari pagkidomunohon ko gidni. Balayran sa nga konsumo nga kuryente. Subo nga may krisis nga nagawal dati. Dalasang kagaw nga korona nga sige-sigiyapon ang pagratsada. Ang balayran baw. May nagasiling mga kaaksyon nga pag-aabot sa bulan sa Hunyo. Nagapanimaho Sanday, Juna kag si Judith. Nagutod sila nga duwa. Si Juna kag si Judith. Si Juna, bangod Juna sang imo baleran. Kinakonsumo sa kuryente kung tubig man. Judith, bangod Judith na sang baleran. Amo rin subong ang kilalang ngalan. Ang balita dari mag-aksyon ang sentro sa Seneco. Bangod sa na question nga golpiada kung nali kapag saka ho sang karakaon sa baleran. Ang resulta, ang Bacolod Sangko niyang palungsod nagpasara sa resolusyon. Agod lubos nga papatukan ang pagsaka sa electricity rates sa Seneco. Kagin pangabayman ang Energy Regulatory Commission kon ERC. Naimbestigahan ang amo sa nga bagay. Kag kon mapabatud-an nga wala sang pag-un o kon kaigo nga rason sa pagpasaka, dapat ang ERC kuno maghimo sang tikang para mapunggan ini. Ang author sa resolution, Councilor Simplicia Distrito, nagsiling nga ti damo sa mga konsumidor sa Seneco, labi na Halindres Bacolod ang nagpaputsyag sa nga lain buot kag reklamo sa sudden. Kung sa mga ambahanon pa ni Matt Monroe, all of a sudden, sa Tagalog pa sa isang iglap, sumaka ang electricity bills. Yang reklamo sa mga matamat na nga nagabaha sa social media. Una sa balita, una sa aksyon. Ano naman ang sabahin sa Seneco? Una na sila nag-anunsyo mag-aksyon sa power rate adjustment. 53 centimos. Dako na niya. Para sa mga ultimo nga mapigado naton, akin mo 53 centimos. Bot sa lingon, halin sa 10 pesos .6608, mangin 11 pesos 1923 per kilowatt hour na ang balayran sa bill. Kaya man nagulong nasungkon nga ang grabing golpiada pag butyog sang balayran nyo na sa bill sa Seneco. Damo man sa nagasiling nga may rason man ang Seneco. Apang ti mas damo kag damo-damo gid. As in damo, nagabaha, nagadinagsa. Ang nagasiling nga wrong timing. Bangod subo nagaantos ang halos taran bangod sa krisis ang COVID-19. Ang kalabanan daw ang pinsar nagtiriring na kung paano sulayon ini nga sahi isang problema. Mahatagan na ayhan ini sang resolusyon o kung konsiderasyon. Ako nang saka sa bill dayon anuman ang matabo dapat bayad gid. Bangod kundi magbayad mahimo nga hindi man pagutdan kay ginasiling nga suspendido man temporaryo ang disconnection. Pero kung hindi magbayad pagbalik sang disconnection, wala na sang kulo konsiderasyon, bugto ang hurangos ang pato, kag ligom-dulom ang maaguman nyo. Una sa balita, una sa aksyon. 517 Action Radio Philippine Standard Time. Lumpat kita sa balita pong sudnon. Ops, amo na ning balita. Balita angot sa ginatawag nga balik-balik. Una sa balita, una sa aksyon.
balita nga kalabanan sa mga bata kag tigulang nga makabati sini ay magapanglintak gin mo. Ay baan gani daw manumbag ko no? Bangod sa kaugot, ang anunsyo ni Presidential Spokesman Harry Roque, nagasiling mga tawo nagaedad 21 anyos panubo. Kag ang mga senior citizens o kunidad 60 katuig pasaka, balik kamo sa ginatuwag nga stay at home. Bot silingon, liwat kamo nga dumilian nga makagwa sa balay kag makalagaw kung wala malang sa importante kag emerhensya nga helikoton. O pagkabati sa halos tanan labi na diri sa Negros Occidental kag Bacolod, may namoyayaw, may nagpudag-pudag, may nagpulpog-pulpog sa isa nga bagul, kag may nangalot sa isa nga tingkoy kag ulo. Nagakurisong sa pagkwestiyon kung nga agin balik, nga agin bawi. Yan ang mga edad 21 panubo kag senior citizens, umpisa Hunyo 1, nagkinalipay na ni sila. Kamatingin pasugtan na, pwede makagwa kag makalagaw. Pero sa mga pizza 4 pa lamang, ang Interagency Task Force nag-amindar sa Resolution number 43. Nagasaling ang hulag sa mga tao sa mga lugar nga napaidalom sa MJCQ. MJCQs Bacolod sa Bogag Negros Occidental, tiambal nila limitahan ang sentro, senior citizen, kag mga pamatanon. Balik kamo sa lungga, balik sa dati, antos kag sakripisyo na naman. Ay ho. Sige, 519 Action Radio Philippines Standard Time. Una sa balita, una sa aksyon. Una-un tayo malo ang sitwasyon sa sunod sa Bacolod sa patrol with Action Eden Aboso sa ila sa ring observation. Action dyan sa ila sa ring observation. Temprano pa ka naglipat. Action dyan. Kamusta Bacolod? Please come in. Mayang production mo, mayang hapon sa katanan ng mga kaakson. Ang patrol live na live kita nag-report rin mismo sa area sa ginsangan sa nga Bangga home site dito sa Conference Road. Karoon nga hapon mga kaakson. Mahuli nga patimaan kahit nagagana ang traffic lights gray. Dili mismo sa may Bangga, kaya mo rin lugar nga masako-sako man, especially kung peak hours pagpatakabi sa tag na alas 4 sa hapon, tugtog na ina mag alas 6, alas 7 sa gabi. Ining dalanon mga kaakson, moderate heavy ang sitwasyon kung dalagan sa traffic kung aton man gambalan. Pero at least karon pagkaksyon ang atong direksyon padulong sur nga bahin sa sunod sa Bacolod, magkabig lamang diri light to moderate ang sitwasyon sa dalagan sa trapiko. May pinakita makitaan mga pribado nga salakyan nga dirigid na kanabay basta mo sining oras magkaksyon kung mo mga passenger jeepney hindi man sinaamo kadamo gid no ang nagabiyahe insofar, pero may man mga tricycle nga naga in substitute abi so pinaka mga jeepney magkaksyon nga nagabiyahe may ari gid home site Central Market nga ruta diri o padulong magkaksyon sa area mismo sa home site man pa sa north direction ng ila naman nga ruta makakson. Approaching ang patrol karon nga po diri sa Burgos Circumference Road kariman nga hapon nagkabig diri nga moderate heavy to heavy ang sitwasyon sa dalagan sa trapiko. Kung aton diri Manilag ang tira sa masakyan di ka naman norte kay padulong ang surga sa bahin sa syudad nagalabot diri makakson sa Bangga bala pa sulod sa may NSO office mga kaagson diri sa tubang sa East View Hotel. Kaya ko na itong manahon ang pila diri sa masalakyan na muro labot mangguro ini mga around 100 to 200 meters mga kaagson. Kanabanan diri ka pinila at mga private nga salakyan. Pero importante lang diri nga move of movement abi no sa mga salakyan mga kaagson wala nagapinunsok kag of course hindi gid o di makita gid ba nagatugas sa trapiko pero importante diri gid sige lang flow no wala bala naga-untat nga pila lang segundo pundo gilayon inaya makabig mo gina nga bumper to bumper ang traffic situation. Pero kung mo karon nga po base sa pinatuloy nga monitoring sa Bacolod Traffic Authority Office makabig lamang diri nga moderate heavy ang traffic situation diri naman sa atong ginakamtangan sa may Burgos Circumference Road mga kaakson. Kung ato naman ang diri mga kaakson karon nga po siguro masako ang pila o kunabi ang traffic situation sa masalakyan gikan naman dito south going to north direction mga kaakson. Ining mga salakyan nga gikan naman dito sa may Bacolod City Government Center kaga padulong mga kaakson sa area north sector. May pinakita diri ka mga observation nga may mga iban nga mga departure nga jeepney nga tuman ka marobla no diri sila magkakson nagalabay paliko diri sa may Bangga lapit sa may NSO
Kaya iti pertika bugato kung kalabang traffic diri sa may gikan Burgos area makakson nga ang direksyon going na Barangay Granada, Barangay Alangilan. Amo na iban na diri nagalusot sa may kilid sang NSO pero diri man naga-congest man na diri ang mga salakyan makakson. Makita man naton ang traffic pero tigid man alin dito sa may NGC o doon diri sa Burgos Circumference Road. Pero sa uli man mo ba ring diri sa Bacolod Traffic Authority Office ang area makakson sang Dalan Araneta kag Dalan Lacson karon nga po nakabig man diri moderate to heavy ang sitwasyon to dalagan sa trapiko ang aton pagambalan. Ang problema lang diri kay ang area dira ako sa kalugar sa may Dalan Lacson to be exact it's Rizares Lacson. So no kaya Police Sergeant Colonel Luisito Alcibuche ang tagpamuno sa Bacolod Traffic Authority Office pero pasensya lang kay may pila ka mga trouble dira ang ilang traffic lights pero no need to worry kay may traffic enforcers man silang naging pamtang mga kakson. Rason doon nga well managed man sa gyapon ang sistema kung dalagan sa trapiko ang aton pagambalan sa National Highway dira sa may Dalan Lacson. Ang mabulubugan sa traffic ti dragin na experiencean paglabot mga kakson sa Burgos Lacson tugtod na sa naman sa Rizal Lacson. Ang mga abiso sa mga motorista nga naglabay dira sa Rizal Lacson kung ang tuyo ninyo abi magkadto sa may plaza publikare dapat niyo tandaan from area sa Mabini Rizal o kung Rizal Mabini going ka mo abi west direction amo na lang pakatumaybay mga kakson paglabot dira sa may Rizal Locsin sarado dira ang dalan especially kung pasulod downtown area ang pagambalan. Ang rason kay ongoing karon nga po ang construction sang dalanon mga kakson dira mismo sa area naibalo naton sa tunga dira sa dalan may gina-construct sila nga drainage di karon nga po balbal na trabaho o ginangagawa abi ka Department of Public Works and Highways mga kakson para matapos-tapos kay hindi na magsagabal pa sa sitwasyon sa dalaga sa trapiko. So imo na dira is ma-right turn ka mo, pag right turn lapos ka mo dira sa may Galo, pwede ka mo sa Galo Kanabay o pwede man sa kilid sa isa ka cooperative mga kakson and lending company yan malusot ka mo to na ang guaan nyo sa may Terra Plaza. Nasa kilid sa Terra Plaza magkakson sa area mismo sa Dalan Gatoslao. Of course, ito sa mga salakyan diri, nga privado nga salakyan, nga ito na biso, kung naglabay ka mo abi sa may Mabini, mas maayo pa dito na nakamo diretso sa may Galo Lacson o rather Galo Mabini, makakson, diretso ka na pa east direction, tapos sa may Dalan Gatoslao. Kung hindi ka matamaan sa kabukato sa dalaga sa trapiko, paglapot naman sa area, siyang Dalan, Marizal, Locsin, mga kaaksyon. Karon man nga po, may pinakitas ng rakitan ng mga tricycle. Sa pinakauling update, naging padalat sa aton ni Ma'am Risa Otaide, ang spokesperson sa Land Transportation Office Region 6. Iyagin palayag nga matugid man nga ginapanugutan nga magbiyahe sa National Highway, ini mga tricycle mga kaaksyon, agud nga mabuhin-buhinan ang problema sa kakulang sa mga dipasero ng jeepney o kung ang panawagan sa pilat ka mga trabahante mga kaaksyon nga padulong sa tag sa katrabaho gagalit sila kung kaysa kay tiginakulang ang mga salakyan. Kung mga limitado gid lamang ang kadamuon sa mga pasahero nga mapasakay sa pila ka mga bus, mga jeepney o kung abi ginadumilian man ang angkas sa motorsiklo mga kaaksyon. So kaya Marisa Otaide sa LTO 6 nga allowed din siya as long as nga nag-comply sa health measures o kung preventive measures abi sa National Interagency Task Force o kung sa mga guidelines nga ginpatuman sa lokal nga gobyerno sa Bacolod Provincia sa Negros Occidental. But silingon, ang mapasakay gid lamang sa tricycle isa ka driver kag isa ka pasahero. Amo lang dapat ang makitaan nga nagasakay sa tricycle mga kaaksyon. Other than that, kung magsobra, it's ground for violation nga ang tunaan dakpon ka sa LTO mga kaaksyon. Yari, si Risa Otaide sa sitwasyon sa palibot sa syudad kag of course ang iyaman nga panugyan sa publiko. Anyway. Okay, ang action dyan sa subong kay community quarantine, ginalang na for the meantime ng DILG ang mga tricycle nga mag-traverse or magbiyahe sa mga highway. Pero kung natin nga madumduman sa nga may ara na daan sa circular ang DILG na ginagwala ang mga tricycle na magbiyahe o mag-traverse sa mga national highways. But then di amo ini ang sitwasyon pag may ara kita sa community quarantine kaya may pandemic na ginapangatubang. So, ginilaw sila. Pero, isa lang dapat ang karga. Okay. Pero sa subong na
ang modified general community quarantine, kita sa Baysang LTO, nagahulat man kami sa specific guidelines gid sang land operation, sang land transportation from DOTR kung ano ang magiging guidelines, especially sa Baysang transportation. Okay. So ang aton, susubukan mo na gani, dira sa may syudad sang Bacolod, kay Mayor Bing Leonardia, nabasa man nato ng executive order niya na wala ginaalaw ang angkas. So, we are very much thankful. And then, sa atin nga mga kauturan dira, for your information, ang ginaalaw dito nga, ang ginaalaw last time, nga una nga ginpagwa, nga mga mga magpamilya or mga related pala. Oo. Ilan dira, sa iban nga mga province or cities within the region. Pero sa amon niya, hugot gida nga mga panindugan nga hindi pwede ang angkas. Kaga until now, nag-disseminate sa media po na sang information kay nagapila nga itong regional director sa central na kung mahimo, matagan man pagtamod ang ining problema or concern sa angkas. Afirma si Ma'am Rizal Paide, ang spokesperson sa Land Transportation na Region 6 sa pinakauli nga panugyan niya sa publiko kagang panugdom sa pag-allowed na ako papanugot sa mga tricycle nga makabiyahe sa may National Highway mga kaaksyon. So far na, namin itong panyempo magulugal umon ng galing atong panahon tugtog sa mga tinundo, bali mismo sa may Metro Bacolod man nag-ulan sining hapon mga kaaksyon. Sa tutunan nga mga kaaksyon, proteksyonan ang ato naman nga kaugalingon, tagtandaan naton nga importante gid mismo ang ato naman nga ikaayong lawas. Agud malikawanan ano man nga mga balatihan, dapat epektibo nga food supplement mga kaaksyon ang aton gamiton kag aton gid kinahanglan. Magtumar mga kaaksyon sa Zantron Plus Code kay hindi mas epektibo, mas garantisado mga kaaksyon kay kinahanglan gid mismo sa ato naman nga lawas. Ini-extracted sa mangosteen, may balonggay, may marguso, may ahos, may spirulina, gani mas epektibo kag makabulig gyud sa mga balatihan nga binabang bukol-bukol sa ato naman nga kalawasan. Agud malikawanan ang pag mga bukol-bukol kag mag-ayoy na ginayon tumar sa Zantron Plus Gold mga kaaksyon ini mawakala sa mga butika malapit sa tagsa Kamalugala 1450 pesos gid lamang. Rekta sa patrol ang taglibot sa Bacolod, Aksyon John Diaz. Una sa Bacolod Aksyon sa Bacolod Aksyon Radyo. Salamat Aksyon dyan sa ato sa nga live stream. Amigo tabin si Bantong, Restila na si Hamonong, Ray Edward Histopa, Toto Romo Pasaforte, Gamanitor, salamat gid. Raquel Di Maala, Toto Don Di Blanca, raman si Zazie Fine, Acopan de la Cruz, kasari mo sa Nubeya, mayong hapon man hambal ni Don Di Blanca. Paritar ni Azue, Glenda G. Jackson, Ma'am Leia Alameda Silvestri, Leia Silvestri Alameda, good afternoon. Paritari Kogan Talawa Rahman, Batsmate Carlos Lopez, salamat. Stay healthy, live better. Ang pag-maintain sa ato sa healthy levels sa vitamin D3. Nakabulig ni papag-on sa ato sa immune system. Importante, life extension. Vitamin D3 sang Life Extension Philippines. Man ang vitamin D3 makabulig ini para mapahilayo kita sa risgo nga matapikan sa anuman nga balitian kung masakit ilabi na ining makababatay nga cancer. O galion gid ang pagtumar sang Life Extension Vitamin D3. Isa lamang sa mga produkto sang Life Extension Philippines. Mas maayo kung makakadto ka mo personal sa ila sa di klinika kung opisina. Namtang sila sa may GA Esteban Building, Lacson South, Bacolod City. Life Extension Vitamin D3. Standby ha sa ato sa ring pagpanubalik himalaunta kung anong labing ulihing sitwasyon dara sa bayan sa NOCPO headquarters sa sering seremonya kung turnover or aktibidad. Sa sering pagbulos na sang bag-o, may bag-o kita nga NOCPO direktor kinalahon ta sa konsin o ini. 5:31 Aksyon Radio Philippine Standard Time. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na! Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang Reverse Transcription Polymerase Chain Reaction o RT-PCR
ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng Rapid Antibody-Based Tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may edad 60 pataas, pasyenteng mayroong ibang sakit, o mga pasyenteng may maselang pagbubuntis. Ikatlo, mga pasyenteng may bahagyang sintomas. At ikaapat, iba pa nating kababayan at mga healthcare workers na walang sintomas ngunit may travel history o contact. Mayroon na tayong mga laboratorio na kayang gumawa ng RT-PCR sa Luzon, Visayas at Mindanao. Sa kasalukuyan, layunin ng ating gobyerno na tumaas pa ang health system capacity ng bansa upang matest sina lolo, lola, kuya at ate na pasok sa populasyong kailangan ng testing. Ginagawa natin ito upang mabigyan ng tama at agarang atensyong medikal ang mga pasyente at para matukoy ang iba pang tao na nakasalamuha nila. Mahalaga ang pagpapatest sa paglaban sa pandemya, pero mas mahalaga kung mapapanatili ang kalusugan ng ating katawan. Mas mainam kung lalabanan natin to ng sama-sama. Ika nga, prevention is better than cure. Mag-exercise, kumain ng tama, practice cough etiquette, sundin ang 1 meter rule sa physical distancing, maghugas ng kamay, at higit sa lahat, kung maaari ay magstay at home. Samahan kami sa susunod na video para malaman ang kaibahan ng RT-PCR sa RATs. Ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Patayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Patayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Patayon aksyon radyo. Pagkulong nun kag negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon
Action Radio, pakolon saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampilikan. Padayon Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Ikaulog na na'y Samsan ang mga kalintangan. Responsable na pagbalita, pagkain na italaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio. Problema sa atay, hindi mayong pamatyagan bangon sa referensya sa atay, ang sabat-sarat DTX 500 na pamatud-an sa mga pagtuon nga epektibo nga panguntara sa mga toxins ang DTX 500, hindi na papadugaya pa mag DTX 500 na, no? Kay kung magadugay pa ang inyo sa nga dapat siyag mabulubod lain na. Plus kung taas inyo sa nga blood sugar, mayara ka mo family history sa diabetes, hindi na paghulata pa nga maggrabe pa mag DTX 500 na kamo. 5:39 hibalaon tanay ang sitwasyon dara sa bayan sang Nokpo Wetaxon na Idinaboso. May bag-o na kita nga Provincial Police Director Negros Occidental reports. Action edit sa report plus kamin. Action na MAR official na nga nag-assume sang opisina bilang Provincial Director sang Negros Occidental Police Provincial Office. Si Colonel Romy Inaway Palge o Colonel Romy I Palge, action na MAR. Kay ginpatigayan ang retirement honors kag turnover of command diri naman sa Longpo Grounds sining hapon. So ang aton nga outgoing provincial director amo si Provincial Director Colonel Romeo Baleros Action MAR nga nagserbe sang masobra isa ka tuig diri naman sa Longpo. Kay actually June 6 pa ni siya mag-retire gid no kay among iya birthday. Action MAR kay ina nakapasa naman sa mga badge ang aton nga mga kapulisan, especially Colonel Palge kag Colonel Baleros Action MAR nga indikasyon nga mag-turnover na sang office. Wala gid lamang nagdugay natapos na ang speech man ni Colonel Baleros kundi ang kaundan sini tanan Action MAR. Nagapasalamat siya sa iya tanan nga mentor, sa tanan nga nagbulig, sa tanan nga local chief executive kay Anay Governor Marañon kag karon Governor Eugenio Bong Lacson Action MAR nga during his term ara man nga nagabulig sa iya mga local chief executives diri sa probinsya ang iya mga kapulisan kag provincial staff Action MAR nga nagbulig man sa iya sa pagpamuno man sa Nokpo. Nagpalayag man Action MAR sang iya mensahe si Regional Director Police Brigadier General Rene Palmuspusan kundi niya ginbulgar nga siya gali Action MAR personally nagpangabay kay PNP Chief General Archie Gamboa nga i-extend sang 3 ka bulan ang service ni Colonel Romeo Baleros. Kay ti wala labot nga pada na pagig-away sa pandemic, nagapati si Pamuspusan Action MAR nga ti dako gid kayo na bulig ni Baleros sa iya, especially sa pagpamuno diri sa Nokpo. Kaya kung mahibaloan sa Action MAR, no, usually kung mag-retire ganing kapulisan 3 to 4 months before their retirement, though wala na sila Action MAR, nagasulod man sa ila opisina, pero ti palayag ni Pamuspusan kaina, nati nagapasalamat gisa kag never-ending man Action MAR, nga congratulations niya kag pasalamat kay Colonel Romeo Baleros sa iya nga serbisyo sa pumuluyo sang syudad o kon probinsya sa Negros Occidental. Iya man gin payag Action MAR nga ti bangod sa serbisyo, bangod sa
pagpamuno ni Colonel Valeros madamo gid sang programa nga napatuman, programa I mean sang Police Regional Office 6 nga napatuman especially diri sa aton Action Mar no sa Nokpo. Kagati gin yes, go ahead, Action Mar. go ahead. Oo. Pero tinaghambal man siya Action Mar si Police Brigadier General Rene Pamuspusan nga kumbaga embrace change bala Action Mar ti amo ginaiya ang kumbaga may ara man na ang ka life man bala sang kapulisan. Kung madumduman ta every 2 years gani nagabag-o ang mga chief of police sa kada municipal stations kag ti malambot kina sa time Action Mar nga ti magaretire ka ti nagalaom lang si Police Brigadier General Rene Pamuspusan nga bisan wala na sa PNP gid bala si Colonel Valeros but he will continue kon Action Mar nga mag-serbisyo man sa Pumuloy especially nga initially na-interview taman si Colonel Valeros nga ang plano niya amo ang magbalik Action Mar dito sa iyang lugar which is sa Taal, Batangas nga para magserbe kon magpapili Action Mar bilang mayor. Sa subong Action Mar nagakanta na diri sang PNP hymn which is an indication Action Mar. Anong background ni Colonel Palge ni siya? Pila edad yan sa nagalin? Si Colonel Palge actually Action Mar wala siya wala pa sang may ginhatag sa aton information halin sa Nokpo bala pero sa initial Action Mar 1997 class ni siya PNPA. Kagti sa karon Action Mar before siya na-assign dire Directorate siya for Human Resource and Doctrine Development. Gikan ni siya mismo Action Mar sa Camp Crame ay kon madumduman ang gihatag man nga shortlist or gipabalo sa aton ni Colonel Valeros nga si tatlong ginapilian Action Mar duha from Panay and si Colonel Romy Palge from Camp Crame ang duha. Amo kuntani si Colonel Kenneth Lucas sang IPPO kag si Colonel Dexter Reliora sang head sang anti-regional kidnapping unit na Action Mar sa Region 6. Pero so far amo pa nakaroon base matagaan sa sang tsansa man nga makapatian sang presscon kaupod ang bag-o nga Provincial Director Action Mar sang Nokpo. Pero sa aton pag tanaw Action Mar no medyo bata pag initial Action Mar ang aton nga Provincial Director kay 1997 man siya nag-graduate as of now Colonel na siya daw mga buluban sa Action Mar mga late 40s o early 50s dira Action Mar pero nagtambong ang bigla Action Mar no si Governor Bong Lacson ari gyud yang presensya Action Mar. Sino Action din sinong nag-decide nga siya ang pilion? Actually Action Mar OIC pa lang niya siya no. Okay. Gipadala di siya sang Crame and then si Police Brigadier General Rene Pamuspusan ang nag-assign diri sa iya as OIC. So we all know nga magapili pa man si Governor Eugenio Jose Lacson o kon sa iya ang final say Action Mar no kon mangin magapungko na gid bilang provincial director gid ining si Colonel Romy Palge kay amo nang ila term Action Mar mo OIC subong sang Nokpo pero effective June 4 today gid Action Mar mag-assume na gid sang office kag magabiya naman si Colonel Romeo Valeros. Ari Action Mar ang presensya man sa aton nga mga chief of police as we mentioned si Governor Eugenio Jose Bong Lacson ara man si Silay City Mayor Mark Goles Provincial Administrator Attorney Diaz Andrew Montelibano ari man Action Mar si Colonel Romo Pasaporte sang 303rd Brigade Action Mar ari gyud sila nga nagtambong man. So kaina Action Mar no gintagaan man sang mga pagkilala o kon mga medal kag mga plaque of appreciation si Colonel Romeo Valeros sa iya man sini nga mga achievements Action Mar kay sa iya mga napatuman diri sa Nokpo. So for Action Mar amo pa na ding nagakadapo subong nagapatigayon pa man sang picture taking kag we believe after this May patigayonon pa silang fellowship dinner man na Action Mar no. Dento nga lugar Action din plano ni Valeros mapapili ang to nga posisyon? Sa iya gid lugar. Taal Batangas Action Mar. Sa Batangas. Ano to nga posisyon? Mayor? Mayor. Siya ba ginag hambal pa gani si Sir si Sir Rene Pamuspusan. Action Mar dali lang kay maka-interview kita kay Governor Bong Lacson. Sige. Las 5:46.
Governor Bong Lacson. And he's been in police service for 25 years. And I'm confident that after the job that he has to do as provincial director. Yes. Yes. Of course, basic is peace and order. You know? And when you talk about peace and order, that's a wide scope. You know? And I'm very confident that he will continue what has been done by the previous provincial directors. It's very important that we can keep Negros Occidental safe at all times. Well, of course, as I said, no, peace and order, criminality has been going down. Of course, the instructions of the president is always war on drugs, and it's still ongoing. And I'm confident that Colonel Romy will be able to, keep that threat of drugs, away from every Negrense. Thank you. Action na Marna batian si Gov Lacson no di muna luyag yang dati ipadayon man ni Colonel Palge ang mga nasugudan naman action mar ni Colonel Baleros kaya actually dito wala naman sila sang question gid nga kung wala naman siya action mar sang luyag pa kundi mapabilin lang ang safety and security sa probinsya sang Negros Occidental para sa dugang pa nga informasyon action mar no karon kag mga dugang paginya detalye bantayan na lang sa ibang nga news and public affairs program sang Action Radio Bacolod. Live diri sa NOCPO headquarters, inisi Action Ida na po. So, una sa balita, una sa Action sa Bacolod Action Radio. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Ang dugang sa Rakron, tutok kamo sa Action Firing Line, dugang sa ring background, sa ring OIC pamanlang. Daw nga si Colonel Romy Palge. Sa mga high blood, sa mga diabetic, aton masamig na rekomendar ang panyawan herbal capsule with mangosteen. Hindi magpauli sa iban ang milagroso nga kapsula. Simple nga tawag sa ato na may nisang manunggal. Masolusyonan gid ang inyo sa nga problema kag plus ko nagapalang luyang lawas ninyo siri. Panyawan herbal capsule with mangosteen ang sabat sa mga ka-aksyon. Pwede mabakal sa RX Drugstore, Mims Pharmacy, Caro Pharmacy, kag sa iban nga butika sa inyong lugar. Magluwas sa panyawan herbal capsule, yaraman ang panyawan liniment. Available tanan sa iban pa nga mga butika. Panyawan liniment, panyawan herbal capsule, taran himo sang said marketing. Maki Arigin MMC, thank you, Heaven, Rosalyn Grati Peruelo, Jengol Pahilanga, Philip Laurente, Role Orpianda, si Toto Bernard Salahay sa Kalubihan, great lang happy birthday. Sa isa nga mother-in-law, si Melende Britannico Valenzuela, 83rd birthday subong. Salamat. Rio Pau Kind, Harold Malacaste, Christian Naroa, si Dalin May Villan, Raquelina Lumawag, Edith Diosi, Fernando Lombre, Marialyn Coronel Ngit-Ngit, Franklin Tiloheo, Evelyn Ipoposeno, Inday Blaza, Selbeth Yap, J.R. Mainit Region, Marialyn Coronel, okay, Jocelyn Arisivita Ulak, Jolie Militado Patrimonio, salamat. Noel Valdez Toledo, Aldrin Limaco, Jeffrey Rodriguez, Bibing Tablen, Tablatin, Jose Moncal Torilla, Inday Adanel, si Jin Jane Mariwang, okay, Alan Briones Santander, salamat. Nelda C. Guanse, Emilia de la Torre, Alan Briones Santander, Hamer Blas, Marlene Grace, Bosayong Rimada Edith Diose, okay, pula pasensya lang sa inyo sa nga mensahe ha, kay kulang-kulang aber ato sa nga tiyempo, ginaknalis sa lang inyo sa nga pagpamate. Kayo ta Silent Marlon Hanubia, good PM. Santon Plus Herbal Capsule, puno sa anti-inflammatory compounds kaga antioxidant properties. Nagapakupos sa mga nagubag nga partes ang inyo sa nga lawas Santon Plus Herbal Capsule na pamatud-an sa mga siyentipiko. Makabulig, pakupos sa mga naghubag nga arthritis. Ang Santon Plus mas mayo ko yung parisan sang Mighty C alkaline nga vitamin C. Gina-edukar, gina-balance, gina-pabako na ato sa immune system. Nagkatapna sa tarang-tarang nga mga infection. Ubusipon trangkaso TB pneumonia iban pa nga mga balatian. Para sa marami ang kombinasyon, mag-inom Mighty C Parisan Santon Plus Herbal Capsule.
Patuloy kayong nakikinig sa Aksyon Radyo. Aksyon Radyo. Yung banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw na ang ginapamatian namon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon, Aksyon Radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon Radyo. Pagkululong kag negosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Magbakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon, Aksyon Radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampilikan. Padayon Aksyon Radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa bakolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa bakolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sagsang ano nga kahintangan. Responsable nga pagbalita, pagdahil na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dala pagpalanggan. Aksyon Radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo.
Afternoon Edition. Pampalerto sang paminsaron, pagpabakod sa resistensya naton, resistensya sa ato sa ring lawas. Liquid food supplement nga CL-P2B2. Ang paniyempo subong mga balita sa ango sa COVID-19 may dala sa gihapon ka delikado na kagpeligro sa ato sa ring kayong lawas. Importante mag CL-P2B2. Kag mangin matinandaon kita sa mabakal sang CL-P2B2 dapat original hindi peke ang inyo sa ring mabakal. Mas mayo kon kadto na lang kamo sa masaligan nga parmasya akon butika dara kamo bakal sang CL-P2B2. Dili kamo magbakal sa mga ginalibod kay sigurado peke ina. CL-P2B2 laging panalo. Una sa balita, una sa aksyon. Las 5:57 Aksyon Radio Philippine Standard Time. Balikantang patrol with Action Jan Diaz. May flash report ang ato sa ring patrol. Flash report sa patrol Action Jan, please come in. Action Mar, ang patrol live nag-report diri mismo sa tubang sang LCC Gardenville. Ini may kantanan sa isa naman ka vehicle accident nga naglunsad karon di lamang hapon magkaksyon sa area mismo diri sang barangay Tangop, no, National Highway Action Mar. Involvado diri tatlo ka mga salakyan. Makol mo wasak ang likod nga bahin sining isa ka Fortuner, no, Fortuner Action Mar. Involved pag diri isa naman ka canter, no, kanter nga kargada sang mga construction materials. And then may hari pag-action na isa naman ka sedan, auto abe, isa ka Nissan Almera, mga kakson. Ang sitwasyon diri sila nga tinion, ining isa ka, this is a Chevrolet, gali? Chevrolet, ining Trailblazers, no? Nagkara tak-tak diri pistal sa kilid sang dalan, sila nga hapon, kaya nga back portion sining SUV mga kakson wasak. No, pati ang iyang right side o sa may driver side ng sining salakyan mga kakson. Ini naman ang isa ka auto, iya naman rin nga right portion ang wasak man mga kakson. No? Kung makita natin, sinig lamang nga hapon. Then action dyan din ang area sa Tangob Highway, no? Dapat sa tubang mismo ka Gardenville Subdivision of Sanmar. Sa entrance gida? Entrance. Kaya natabo sinidre, ang sitwasyon sa isa ka Trailblazer, ang iya sitwasyon, duhalin siya sa may Gardenville, going bye-bye nga direksyon, and then ma-left turn siya action mark, kung taga-digto sa madiretso sa may side linya sa mga salakyan na going south. Hindi naman Almera nga nagadawag sa gray, ang direksyon harin sa dito sa may downtown area going south direction na kaksyon. Ining isa ka involved naman nga salakyan ang gina-check naton sining hapon halin siya sa may south going to north. No. Di nang isa ka salakyan niya. Tatlo ka salakyan na bungwana eh. Amo nung kantero? Nga may mga karga na. Di nasali niya? Wala. Dari nasali no. Dari nasali daw pa no. Pa-north ba? Pa-north ka. Ano man triple kulis ba? Triple ba? Ano na tabo ko na? Din na siya? Wala ko kayo pagkakot. Okay. Sige. Anyway, tama na mag-action. No? Hindi ba ito matol, edgidere, kung na paano natabo ining aksidente. Pero pwedeng damage, no, sa lawas, sining mga salakyan mag-action. Ang mga sakay, wala man diri, ilang kaya wala sa may nasamarad mag-action. Siya nagluntad ng aksidente, karoon gilamang nga hapon diri mismo sa lugar. Pero kalaba sa pila sa masalakyan nagtugad diri siya nga tuman man kabugat nga dalagan sa trapiko mga ka-action. Dugay-dugay update nato sa tumakakson pero noon diri ang impormasyon ang detalye sining nagluntad nga aksidente karon nga hapon diri sa area mismo sa dalan Aranata sa sang barangay Tangob, Surad sang Bacolod. Well, magkasulong na pinag sa tuson diri sa atong kinakamtangan plus report ikan sa patrol ang talibong sa Bacolod Action John Diaz. Una sa betul sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. There comes a time. Ibang nga balita way tamalabutan tutok sa Action Farming Line la 6 media tubdo balas sa 9 ang gabi with Action Brian Morden. Action Reports After Edition magabalik na naman na boss. Magasunod na Action Balita Evening Edition with Action Dale Salazar.
Sa technical control, aton kaupod sanday action all over pason with action JM by Kin. Ako naman, action na Marlon Hervaya. Una sa balita, una sa action sa Bacolod. Action Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita,